Ang imo nga New Year resolution? Tatangaya mo. Mounted ka na sa? So, ang bisyo yan nga pag-grip. Tinga subong dakpan ka. Wala, sige, tanggalan ko niya sir. Hindi na ko magsuyop sang Shabu. Ini ang nangin New Year resolution sang arestado sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sa Mandurriao Police Station sa Barangay Q Abito, Mandurriao, Iloilo City, alas 6:40 sang gabi Enero 3, 2024. Ang subject amo si Francisco Juanillo, 44 anyos, residente sang Armapa Street, Mandurriao, Iloilo City. Nabakla ng arestado sa isa ka plastic sachet sang ginapatihan ni Shabu gamit ang 3,500 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover siya nga paginakop ang anong pagid ka plastic sachet sa ginapatihan ni Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Val Camville, officer in charge sang ICPS 5, ginpayag sininga duwa ka simanang ilang monitoring antes pang nasambit nga operasyon na. Ang mga regulations, dito sila nagakuha sa nila source sa distrito sa Aro. So, diri lang man sa area sang distrito sa Mandurriao pag kung sa diin nila magkasugot sa iyang mga parokyano nga magpaligya sa iyang droga. Ginabanta naman sa 20 gramos ang na-recover nga suspected Shabu nga may aras ng estimated market value nga 136,000 pesos. Report nga gikan sa distrito sang Mandurriao, ini si K5 Eric Canizares para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampyon nga stasyon, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.